diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Pormal na nga nagpirma ang Pilipinas sa United Nations Convention Against Cybercrime, isa ka global treaty nga nagatuyo nga pabaskugon ang kooperasyon sa mga pungsod sa pagbato sa krimen sa digital world kag pagpadasig sang cross-border sharing sang electronic evidence. Isa man ini ka maragtason nga kasugtanan bangud ginkilala sini sa unang tion ang non-consensual distribution sang intimate images bilang isa ka sahi isang cybercrime. Nagtambong sa pirmahanay si Department of Information and Communications Technology Secretary Henry Aguda nga tiglawas ang Pilipinas sa convention nga ginpatigayon sa Ha Noi, Vietnam. Suno sa DICT, ginpropose ang Pilipinas ang mas hugot nga proteksyon para sa mga kabataan nga nagagamit sa internet, pati man ang dugang nga technical assistance para sa mga developing countries. Tinutuyo sila nga mabalanse ang epektibo nga pagpatuman sang lagi kag ang pagrespeto sa human rights sa digital space. Ginpunto man sa convention ang nagkalilain nga aspeto sang cyber offenses, pagpakikbahin sa electronic evidence kag ang pag-establish sang 24/7 nga international operation mechanism agud mapadasig ang pagsabat sa mga insidente sang cybercrime. Sa mensahe naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., ginatagan igtalupangod sini ang determinasyon sang Pilipinas nga pabaskugon ang global cooperation batok sa cyber threats, samtang ginahalungan ang salig, accountability kag human rights sa panahon sa digital transformation.